Kung lugar nga makapabugnaw ang ginapangita mo nga may upod nga adventure kag food trip, ini ang lugar para sa inyo. Pwede makapabugnaw kag magsakay sa cable car. Kag tun-an ang backyard organic farming kag may pagkaon syempre. Reta, pabarangay Patag sa Silay. Mga 30 to 40 minutes nga drive halin sa Bacolod City via airport, malabot ang barangay Patag. Mabalaan mo kung ara ka na sa Patag, kay nagaamat-amat na bugnaw ang dapya sa hangin kag. Nagahandong na ang dalan kami mga puno sang kahoy. Para mas adventurous ang trip papatag, dapat may cable car o kung tramline ride. Amon liwat, naging bisita ang Kuyong Farm kung sa diin may strawberry plantation. Kung turista ka, pwede ka makasakay diri kag magtabok sa farm. May 300 pesos lang nga fee, good for 4 persons kag back and forth na nga trip. Ang kwarta, nagakadto sa Farmers Association nga BAFA. O kun, Baliguan Agro Farmers Association kag sa maintenance sa tramline. Ang mga tao nga makadto di gusto mag-tour, maglantaw, pwede sila kasulod. Oo, mator sila. Gagto di sila. Makontak lang sila sa Balay Kapihan. Oo. Kaya mga na kay may ara kami da nga pagtabok din may tramline sila nga wala bayaran kay yan isang asosasyon mo. Oo. Pagtabok din nila daw bilang may ara kami nga ang 100 na gahatag hindi sila nga bayad, ma-donate sila. Patriplantingon sila namon kag may libre lang sila nga kape kung ano. Ang tramline ang nagaserbi nga transportasyon sa mga farmers pakadto sa farm. Sa una, pinapanaog pa nila ang bukid kag saka na naman para makatabok. Pati ang utan, ginapasan. Ginasaka panaog man sa bukid pero bangod sang tramline sa sulod sang halos 3 ka minutos, makatabok na ang ilang mga produkto. Kag kung magsakay ka sa tramline, maapresyar mo ang mga puno sang kahoy sa palibot sang barangay Patag. So after mga 3 minutes, no? Mga 3 minutes nga ride. Sa side. Pwede ka na mag-tour naman sa strawberry farm diri sa may Kuyong Farm. Nay! Nay! Ay, sorry, Nay! Morning! Bukas ne? Pwede di kage? Good morning. Ginapo ko sa di ba na maguhan ko? Hindi ko palang kurog tuhod ko. Basin ko na parang kabalik. Yeah. Pag-abot sa Kuyong Farm, mabayad sang 100 pesos daw donasyon mo na ini sa mga mangungumakag, kabaylo, ipa-tree planting ka. May kape, kag kamote. Ang kape, halin man mismo sa ilang farm kag ilang gina-process. Hindi na ako magkalamay kay kasweet na sa akon. Charing! Oh!
Takot. Strawberry farm ina diri kun harvest season, pwede ka maka strawberry picking kag kutob sa bakuwa mo kilohon. Pinagi sa Ikaw Ako Foundation kag Department of Agriculture natudluan diri ang mga mangunguma sa pagtanom sa strawberry kag suporta para sa ilang pagpanguma. Sunod sa kay Nanay Sario, bangod sa maulanon nga panahon sa nagdigad nga mga binulan, hindi amo sina kanami sang tubo sa karon sa strawberries. Nagapadamo lang sila anay sa mga similya. Pero sa pagkatubo diri, pwede ka man nila matudluan kag matagaan sa tips sa backyard organic farming. Do educational tour kumbaga. Anong ginatudlo ninyo sa ila? Mulang na nga, umamang ko sila parte sa mga utan, hindi na-explikaran man ako sila. Pagka nagkakuhan sila sa imo, nagkuhan sila gamay nga kurso sa organic farming. Kaya rin ang iban ka, pangkot na tigkami ang tanong. Pwede mo lang kami patanong, baka mga natanong lang mga guba. Ang mga bagbagis mo, ito, butang nyo duta. Pwede nyo na matamunan. May mga estudyante gani nga naga-field trip diri. Daw malabagyo abi ang atmosphere kun ari ka diri. Ang strawberry sa karon nga ila maproduce ila ka ginasupply sa balay kapihan sa barangay Patagman. Iya naman iniya sang anak ni Nanay Sario. Kilala gini ka metros gikan sa farm kag diri man nagapaschedule para sa tramline o kun cable car nga trip. Ang preska nga strawberry gikan sa kuyong farm diri ginahimo nga fresh strawberry shake. Imagine na bala kung nagatag-iti ang init, may amo kasi niya nga ginasuyop. Shake yahang ginasuyop, hindi iban nga bagay. Napit kilinit. Napit. Kag ang peppermint nga dahon, ginahimo madiri nila nga shake. Pinsaron mo una do ka weird, pero kung matilawan mo, makibot ka kay manamit. Kadumdum ka mo sang candy mint o kung dynamite nga dulce. Nan, amo nang sabor niya. Mint ni siya yung shake, mint. Alin sa mint mismo, peppermint nga tanong. Dumdum ka mo sang candy mint nga dulce, kumara sa burya. Unang daw sa tutudlan. Kag may mga pagkaon man sila nga gina-offer. All-day breakfast meals nga may organic red rice, may fresh garden salad with strawberries man. Pwede man makabakal sa preska nga lettuce, kag iban pa nga mga utan kung matimingan mo. Hindi lagi jabali lagaw ang lakat nyo diri. May adventure, may educational trip kag paborito ko sa tanan, may food trip. Init na sa inyo subong. Dari sa Patagya for sure bugnaw sa gihapon. Patimaan nga kung may mga puno sang kahoy sa palibot, protektado kita kontra sa tuman ka init nga panahon. Sa kabilubangan ang ginatanyag sa lugar ang mga experience nga makasakay sa tramline. Kag kung paano lang ginatawag ka organic farming, kag kung season sa strawberry, syempre, ang strawberry picking nga ginatawag. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Ruming, i-follow ang mga Facebook page at YouTube channel, Digicast Negros. Ululupot kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kaginiang Tripping Ruming!